Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, sweeper flights para sa mga locally stranded individuals gikan sa Manila, ginorganisahan ni Governor Lacson. Protocol nga ipatuman sa pagbalik sa sea travel pagatalakayon karon nga adlaw. Sa balita national, PNP nagpasiguro nga hindi maabuso ang anti-terrorism bill. Unemployment rate sa pungsod sa bulan sang Abril grossly exaggerated suno kay Jokno. Sa balita international, global death toll sa COVID-19 masobra na sa 400,000, samtang infected masobra naman sa 7 milyones. Sa balita sa sports, return match ang Askal sa Oktubre, pwede pang mabago suno sa AFC. Balita entertainment, J.K. Labajo, ginpainwala ang naglaptang nga balita nga patay na siya. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mapatimaan sang peke nga Facebook account. Mayong aga Bacolod, mayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Hunyo 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone nag-afekto karon sa Mindanao, samtang ang reeds sang high pressure area naga-extend ni sa Northern Luzon. Ang easterlies nag-afekto naman sa ibang gabahin sang pungsod. Ang Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro, may mga lugar o may mga parte nga mangin magalumon ang kalangitan kay may lulap nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang ITCZ o kon easterlies. Ang kasarangan tubtub malubas kong huyop sang hangin gikan sa naaminhan o kon gikan sa nasidlangan padulong sa naglain-lain nga direksyon ang magalunta naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Kag mayara naman sang makanay tubtub kasarangan nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit mabatyagan sa 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero Portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginorganisa na ni Governor Bong Lacson ang sweeper flights para sa mga locally stranded individuals o LSIs halin sa Manila umpisa Hunyo 9, 10 kag 11 sa kooperasyon man sang Philippine Airlines. Base sa schedule, alas 11 sang aga ang biyahe halin sa Manila, samtang launa sang hapon naman ang Bacolod to Manila flights. Ginabisuhan man ang mga LSIs nga makig-angot sa Provincial Tourism Office sa telepono 433-2515 o kon 476-2018. Pwede man makaparehistro sa ngalan, contact number, address sa Negros Occidental, kag destinasyon sa Bacolod kon Manila sa Negros Occidental Tourism Division FB page. Ini nga sweeper flights ang pay per passenger arrangement. Ginpandaman sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang mga returning locally stranded individuals nga hindi magbinutig sa pagpahibalo sa identity, residence, kay iban pang personal details para lamang makakuha sang ticket. Sa abiso sang provincial government, ang sino man magbinutig ang pwede nga ma-blacklist kag subject sa criminal kag administrative action base man sa Executive Order 20-25. Samtang nag-abot alas 2:50 sang kagahon Domingo ang 21 ka mga repatriated migrantes sa Bacolod Silay Airport. Ini ang kabahin sa itinerary sang AirAsia Sweeper Flight Manila-Tacloban, Cebu, Bacolod, Iloilo, Manila, kag ang mga nag-abot nga migrantes ang ginpaydalom sa mandatory health protocols sa bulig sang Provincial Incident Management Team. Natala na naman nga talakayon sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental upod man ang Philippine Coast Guard kag iban pa ang mga protocol nga patuman sa pagbalik sang sea travel sa pagsinapol nga patayunon karon nga hapon Lunes. Sunod kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin, ang pagsinapol ang paghiwaton sa Bacolod Government Center alas 2 ang takna karon sa hapon upod si Mayor Evilio Leonardia kag iban pa. Duha pa ni Benjamin, iyang inalantaw nga hindi pa magbalik ang commercial operation sa mga barko kag posible may baluan lamang pagkatapos ang pagsinapol. Sunod kay Benjamin, sa tion nga magbalik ang biyahe, ang Maritime Industry Authority o Marina ang mag-issue naman sa special permit para sa commercial operation sang mga barko. Para kay Benjamin, ilan na inspeksyon ang Bredco Port kaya nakahanda ng pasilidad sa pagpatuman sa health protocol sa pagbalik sa sea travel nga nakabase naman sa guidelines sa Department of Transportation. Yes sir, no, with regard sa Niblason Sea Travel sa atong task craft, nag-istorya na kami ni Sir Frank, no, Carbon, may meeting sa Monday together sa City Hall sa kay Mayor Bing. And siguro i-discuss ang mga protocols, mga ma-harmonize ang protocol sa province kag sa Bacolod City. Ang kabahin sang pagpahayag ni Johnson Benjamin sang Philippine Coast Guard. Nadugangan sang duha ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Ang duha ka nagpositibo ang idamugusan sang 40 anyos nga lalaki nga taga San Joaquin, Iloilo, kag 28 anyos nga lalaki nga taga Lezo, Aklan. Sa COVID-19 case bulletin number 73 sa Department of Health Region 6, yara na sa 125 ang kumpirmado nga kaso sa diin, 26 ang aktibo, 88 ang naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Sa 207 nga laboratory results nga ginpagwa as of June 7, 2020,
Magluwas sa duwa nga nagpositibo, mayara sa isa ka repeat test. Mayara naman sa 204 ka negatibo sa balatian, kag wala sang repeat test. Nag-abot naman kahapon nga adlaw, Domingo, ang 102 ka mga locally stranded individuals sa LSI sa siyudad sa Bacolod. Inisla na stranded sa Manila bangod sa COVID-19. Ang mga LSI sa nag-abot sa Bacolod Silay Airport sakay sa Philippine Airlines. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, chairs ang action team on non-returning OFWs residents. Ang mga LSI sa mga paidalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Ginanunsyo man ni Councilor Israel Salanga, chairs ang action team on returning OFWs, nga may 12 ka Bacolodnon nga OFWs kag Negrense OFWs ang nag-abot sa probinsya kahapon man sang kagahon sakay sa Air Asia. Nagapangabay ang sangguniang panlunsod sa 61 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga pasangkaron ng kampanya kontra dengue. Ini matapos ginaprobahan ang resolusyon ni gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Suno sa konsehal dapat i-intensify sang syudad ang kampanya batok sa dengue apisar nga nagapakita sa record sa City Health Office nga may 68% nga pagnubo ang dengue cases sa syudad. Humalin Enero tugtog Mayo 15 ang Bacolod ang may 155 ka dengue cases, mas manuboy kumpara sa 480 sa 2019 sa kaangay man nga period. Sa karon padaan ang kampanya sa CHO sa mga barangay pagi sa pag-edukar sa mga pumuluyo sa mga tikang agud malikawan ang dengue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga nagapangape, ang ginarekomendar naton sa inyo ining black coffee. Ang black coffee damo gali sa benepisyo sa aton ning lawas, nagapanumbo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ayo man isa kung nami man isa sa aton nga atay, nagatinlo sa aton colon kung tinae, makalikaw kita sa colon cancer, nagabulig pa sa aton weight loss, nami pa ni siya manubo ang risgo naton nga magka-diabetes. Kung black coffee gani, ang gina-recommend naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo na ni siya nag-isanon nga black coffee nga may yara sang mangosteen. Amo na siyang kinalain sa iban nga mga black coffee. So, ang aroma sini porte man kahamot sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. So, sa aton kape, black coffee kita. Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nag-isanon nga black coffee nga may mangosteen. Mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlet. So, be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ka na. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. PNP nagpasiguro nga hindi maabuso ang anti-terrorism bill. Samtang unemployment rate sa pungsod sa bulan sa Abril, grossly exaggerated kuno. So sakay, Diokno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Live Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Din pasiguro sa Philippine National Police sa publiko nga ang ginaduso nga anti-terrorism bill hindi maabuso sa tion nga isa na inikalay. Sunod kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banak, ang organisasyon magapaidalom sa paghanas kabulig ang Human Rights Affairs Office. Duha man ni Banak nga magapabilin ang pagka-professional, disiplinado ka magasunod sa mga existing nga lahi ang kapulisan para siguruhon nga wala sang may magalapas. Palayag pa ni Banak ang anti-terrorism bill nga nakapasar na sa Kongreso ang mag-amendar sa Human Security Act of 2007 nga ginlaragway pa sang PNP spokesman nga pinaka-problema sa ilabi na kung paano i-prosecute ang mga terorista sa sulod na sang napulo karon katuig.
Ginpahayag ni Senator Panfilo Aksyon nga kinahanglan sang mabakod nga anti-terrorism law agud mapunggan nga himuon ang pungsod bilang palanaguan sang mga terorista. Ginhimo ni Aksyon ang palayag sa pagdepensa sini sa kontrobersyal nga new anti-terrorism bill sang Kongreso. Sunod kay Aksyon, ang United Nations Security Council ang unang nag-issue sang resolusyon nga nagapanawagan sa mga pungsod nga maghimo sang mabakod nga legal backbone agud pakigbatuan ang international terrorism. Dugang pa ni Aksyon nga ang terorismo madasig nga naglapta rason nga dapat kinahanglan mag-akto na ang Pilipinas agud nga hindi matabo nga himuon ini bilang safe haven sang mga terorista. Hindi na kinahanglan pa nga magdeklarar sang martial law sa pungsod kung may paandam sa seguridad sa publiko. Sa tiyon nga ang kontrobersyal nga new anti-terrorism bill ang mapasar na bilang lay. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III ang iniyabagay matapos nga madamo ang nagkontra sa pagpasar sang hagna sa Kongreso nga sunod sa mga kritiko mahimo gamito na gud i-target ang mga individual nga nagapahayag sa opinyon na batok sa gobyerno. Sunod kay Soto, ang bago nga anti-terrorism bill, pinakamaayo nga ibulos sa Human Security Act. Nga sunod sa Senador, amo ang pinakahuyang nga anti-terrorism policy sa bugos nga kalibutan. Ginpanghiwala naman ni Soto ang aligasyon nga ang pagpasar sa new anti-terrorism bill sa Kongreso ang nangin mahapos lamang tungod ang matuod sunod sa Senador. Una ang ginpasar ang hagna sa 2018, kaginaprobahan lamang sang Senado sa karon nga tuig. Ginlaragway ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno nga grossly exaggerated ang na-record nga unemployment rate sa pungsod sa bulan sang Abril kag wala ini nagahatag sang matuod nga estado sa ekonomiya sang Pilipinas. Sulo kay Jokno ang 7.3 milyones ka unemployed nga Pinoy sa bulan sang Abril ang kalabanan tungod sa epekto sang COVID-19 kag wala naga-reflect sa estado sa ekonomiya sang Pilipinas. Una diri ginpahayag sang Philippine Statistics Authority o kung PSA nga ang unemployment rate sa bulan sang Abril ang yara sa 17.7% o kung katumbas sang 5 milyones nga saka halin sa 2.3 milyones sa tong Abril 2019. Ginaapilar naman ni Senator Bongo sa Department of Labor and Employment nga mapagigangot sa Department of Trade and Industry kay iban pa nga concerned agencies para sa paghimo sang estratehiya ka magplastar sa mga kinahanglanon nga tikang para mapahaganaga ang epekto sang COVID-19 outbreak sa pangabuhian kag trabaho sa mga apektado nga Pinoy. Sunod sa Senador, subong pa lang madamo na nga negosyo nagsira kag tungod sini madamo nga Pinoy ang nadulaan sang trabaho. Do manigo nga kung hindi maggiho ang manatungdan nga ahensya sa labing madali nga panahon, mahimo nga maglala ang ekonomiya sa pungsod. Una na ang ginako ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III nga sa itong Mayo 20 nga Senate Committee of the Whole Hearing nga naglambot na sa 2.6 milyones ka matrabahante ang nadulaan sang trabaho tungod sang health crisis. Nagasaludo naman si Senator Bongo sa Philippine Health Insurance ug PhilHealth tungod sa madasig nga aksyon sa panawagan nga panubuan ang sukot sa COVID-19 test. Halin sa 8,150 pesos, yara na sa 3,409 pesos ang dapat bayaran para sa COVID-19 test. Suno kay Go, Chairman sa Senate Committee on Health and Demography, dako nga bintaha ini sa kada Pinoy. Dugang panigo nga mas makatipid kung makakinot ang gobyerno kag mas matutukan ang mga health services nga kinahanglan nga i-address o kung dugangan magluwas sa COVID-19 testing lamang. Magluwas sa test, ginapabantayan man ni Go ang presyo sa iban pa nga health services. Ginpahayag naman ni Senate Minority Leader Franklin Duran nga ang Bayanihan to Heal as One Act nga nagahatag kay Presidente Rodrigo Duterte sa Special Authority sa pag-address ang COVID-19 crisis ang dungan nga na-expire matapos nag-adjourn na ang Kongreso. Ginatumod ni Duran ang Article 6, Section 23 sa 1987 Constitution nga ginasaad nga magluwas kung temprano nga gin-withdraw pagi sa resolusyon sa Kongreso ang poder nga ginhatag sa Kongreso sa Presidente sa panahon sang national emergency sa tiyon nga mag-adjourn ang Kongreso. Adlaw sa Biyernes, Hunyo 5 sa nag-adjourn ang Kongreso. Doon pa ni Dulon nga nagkakahulugan ini nga hindi na pwede makadakop tungod sa fake news, maglapas sa curfew kapag dumili sa mass gathering. Apang ginklaro ni Dulon nga sa piyak nga nag-expire na ang lay, hindi dapat gamiton nga rason na gud untaton ang pagpanagtag sa emergency cash subsidies sa mga low-income families nga wala pa nakabaton sang ayuda. Ginpanumdom sang Malacanang ang mga overseas Filipino workers nga maghalong sa pagpauli sa tagsa. Ginapanumdom sang Malacanang ang mga overseas Filipino workers nga maghalong sa pagpauli sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya.
Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi agad makalikaw sa virus nga dala sang COVID-19. Dugang pa ni Roque nga antis papulion sa mga probinsya, nagapaydalo pa sa COVID-19 test ang mga OFW. Ginpanumduman sang Malacanang ang local government officials nga maghatag sang dugang nga seguridad agud malikaw sa virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Garing iyari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sang aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo nga kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibo nga resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagakatubuan ba sa bukol-bukol sa lawas, cyst man akong tumor, hindi na naton ina pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Ang muna nga ginarekomendar naton sa inyo ining Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule epektibo gid nga makatag-alibyo sa mga bukol-bukol sa imong lawas, bukol sa baga, mayoma, cyst kag iban pa nga tubo dira sa imong lawas. Garantisado kag epektibo ang Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal nato ni tag 12 pesos lang ang presyo ni sa aton nga mga butika. Nagabulig pa ini likaw sa aton sa iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule. Bisita man mga kaaksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center, dira lang sa Medalan Hernais, tubang lang isang gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sina, ara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center para sa inyo sining libre nga check-up. Pangita lang si Doc Ramel Uy. Global death toll sa COVID-19 masobra na sa 400,000. Samtang sobra naman 7 milyones ang nalatnan. Return match sa Askal sa Oktubre, pwede pang maligwat suno ka sa AFC. Kagkaroon sa atong balita special ining issue bla sa mga Facebook, paano natin mabalaan nga peke ang isa ka Facebook account. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
Panahon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 7:32. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa masobra 404,000 ang kadamuon sa mga nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa pinaka-latest nga data, nagsaka na sa kabilugan nga 404,529 ang nagkalamatay sa nagkalain-laing nga pungsod. Nagpanguna diri sa mga nagkalamatay o kung madamo ang nagkalamatay amo ang Estados Unidos nga may 112,422. Nagsunod rin ang United Kingdom nga may 40,542 ang nagkalamatay. Yara naman sa 36,078 ang death toll sa Brazil, 33,899 naman ang record nga nagkalamatay sa Italy. Samtang nag-uman sa pinakaulihi nga datos nga nagsaka na sa kabilugan nga 7,062,067 ang infected sa COVID-19 sa nagkalain-laing nga pungsod. Yara naman sa 3,450,965 ang total recoveries sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, umpisa Martes sa Hunyo 9 kung buwas nga adlaw, ginapaabot na ang liwat nga big time nga dugang sa presyo sa produkto sa petrolyo. 1.79 tubtub 1.90 ang dugang sa kada litro sa gasolina. Ang diesel naman may pesos tubtub 1.10 nga dugang sa kada litro. Ang ining saka sa presyo sa kerosene ang 95 centimos tubtub pesos naman. Ini na ay kaapat nga sunod-sunod nga semana nga may saka sa presyo sa diesel kag kerosene. Ginapaabot man sa masunod nga semana ay patuman ang sang manamo nga kompanya sang langis ang saka sa presyo bangod sang mas mataas nga taripa sa imported nga petrolyo. Sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 49 pesos kag 82 centimos. Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 77 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ging klaro subong ni Juan Carlos at J.K. Labajo ang nagalapta nga Balita Action Boy nga patay na siya kuno. Sino na sa hindi ba siya kilala? Why? Si ang nagkantabla sang buwan sa ilalim ng puting ilaw. Okay. Sa dilaw na Hindi ko pa ba? Sino diba? Ngalan niya? Sino ngalan niya? Si Juan Carlos, J.K. Labajo. Sa ano ni siya? Sa The Voice ba lamong? The Voice siya. Upod sila ni Darren Espanto. Okay. Siya to ko The Voice ni siya. The Voice, di ba? Action Hands. Sa Action Hands, ka ba? Ay, salamat sa Action Hands ang text mo. So, ako man Action Boy, sa iya nga Instagram, nag-post siya sang iya picture, bala, nga may backdrop nga daw heaven, bala kag may mga angel-angel. Ako man Action Boy. So, hambal ya. Kasi si Charity, hindi Charity, oh. Anong ba ya? Yanan, miga ko lang ganda. Good morning, Charity de la Vega. Dira sa may Barangay Alihis. Hindi lang ako na siya upod na to sa mga... Yes. Siya ning gahuran. Ito hindi maguntat. Sige. Kag, tiyaw mo na Action Boy. Kag good morning, kay Attorney Jaire Jaire Alimon. Bago na siya na, batch na siya ni Attorney Mark bala. Okay, yes, okay. Di tanay sa ato niya, no, sa ato niya Balita Entertainment. Tama Action Boy. Kaya nag-post siya sa iya picture nga may angel ba nga background, kag heaven. Ba, aram lang do patel, naging bala nga picture. Kasi siya magli nag-post kag... Hindi, again, yung post siya ganit, ka, ano na lang bala do ka sarcasm na lang bala, sarcastic way na lang bala sang pag-clear niya sa yaning. Ang bala, with all the speculations and rumors going around of his passing, we officially announced with a heavy heart that Juan Carlos Labajo, a loving friend, brother, son, and lover, is still alive and ready to rock and roll. Okay. Kaya maya palangga, ako na yung mga supporters, Action Boy, kaya hindi ako niya hindi pagbayaan. Kaya damo pa siya kuno sang mga pierdihon, yung mga
evil entities. Manambal ya. sige, Kaya diba? Kaya doon ka namin na siya magkanta, Aksyon Boy. Actually, hindi buwan. daw namin siya Siya magkanta. magkanta sa buwan. Talented, oo. Siya man nagkanta sa kuan ng Saan? isang gabi maliwanag. Isang gabi Kaya maliwanag, man. man? Isang gabi. Lain naman na guro yan. May buwan mo na mo. Kasi batch mo na. Amo na sa isang gabi maliwanag, kaya may buwan mo na mo. Lain mo na siya That is why maliwanag siya. kay may buwan. Kaya may buwan. Tiyan mo na siya nagkanta na. Hindi. Lain naman na iya. Sige ya. Balita sa Man. balita sa sports. Nagpahayag ng Asian Football Federation nga pwede pagyapon nga mabago ang petsa sa liwat nga pagbalik sa hinampang sa FIFA World Cup sa Asian Cup Joint Qualifiers. Una diri ginanunsyo sang AFC ang mga nakanselar nga hampang sa tumbulan sang Marso nga ginsaylo sa Oktubre 8 tubtob 13 samtang ang mga hampang naman sa Hunyo ang himuon naman sa Nobyembre 12 tubtob 17. Kung basihan ang bago nga schedule, magabalik ang mga hampang sa national team nga Azgals sa ambisyon sini para sa World Cup sa Asian Cup kag sa home game kontra Guam sa October 8. Sunod naman mag-enkwentro sa powerhouse team nga China sa November 12 antes ang ilang katapusan ng hampang bagotok sa Maldives pagkaliwag lamang sa 5 ka adlaw para naman sa Group A. Sa karon yara sa ikatlong posto ang Azgals nga may 7 ka puntos sa din nagapanguna ang Syria nga may 15 kag wala pa sang pierde samtang ang China ikaduha nga may 7 man ka puntos apang mas may mataas nga goal difference. Balita Espesyal! Alright! Energy, Aksyon Boy! Kag sa aton yung mga pinalangga nga tagpalamati. Monday na Monday, dapat Monday. super energetic kita, di ba? Fast cup, way pa biyahe ha? Oo, wala pa. Kaya daw may damo call sa aton din, no? Oo, kay damo ka pamangkot wala kung gabiyahe na ang Bacolod Iloilo. Wala pa ha, kay mamiting pa karon sa hapon. Yes. Ang si Mayor Bing, ang Coast Guard, kag possibly si Governor Lacson kag o representative niya. Hambalan pa karon ang mga protocols nga patuman kung mabalik ang biyahe. Mabalik ning biyahe. Pag ginambalan pa ang mga protocols. correct. Mahimo ipatuman kung iba magbalik na ang biyahe sa aton mga fast craft. As of today. Today ha? Wala pa sa biyahe karon nga adlaw. Watak malubwas. Oo. Tay karon pa lang balan tapos nila. Correct. So subong latulat lang anay sa aton mga lat-lanay. kapon. Sige. So ang aton nga balita special subong nga Aksyon Boy. Ari ba lang mga uso ni subong damo na report nga mga fake accounts sa aton nga mga di ba media colleagues na no kadamo no? Oo, kadamo na actually dugay na ng mga fake accounts. Ang pinaka gito yung pinakabako na kay Martian boy ko. Martian. Oo, gito yung sang iya Aksyon Boy. Gita pero gado may nag-create siyang fake account gado anggid man lang sa iyang profile name. Te ano ang ginabutang nila? Ha? Anong ginabutang nila sa wala pa man sang post. Wala pa post. Oo, kay wala ko binastok, gina-screenshot lang binila ang ilang profile ang ginabalaw. Actually kadamo kibot ko gapon gin-share ko man gani akon. Abi ko bla may ara man blaw pero wala. Thank you. So hindi na ako mag-obra. Basta may ara ka man nga fake account. Oo, may ara. Damo gid Aksyon Boy. Akon mga friends sa Facebook, ang mga kalabanan ko ang mga nag-post ang hashtag anti-terrorism bill, no to anti, amo na sila kung may fake account subong. Amo manambal nila. Oo, amo na. Pero tigin check ko akon, kaya wala ko na naka-post yung wala man ko. Pero hindi man guro Wala talang nabalaan Aksyon Boy kung ano gid ang reason sa na. So ari para Aksyon Boy, para may baluan ta ang mga fake kag hindi ta na sila mga tuod yun lang nga friends. Kaya ta friends mga abinaton, sila na. So gina-accept na dayon. Mo, ay kilala ko ni, i-accept mo. So, i-check mo gina kung paano mo balaan nga fake. Paano? So, Aksyon Boy, wala asang picture. Diba? Kita mo ila, may mga names nila, pero wala asang picture. May nakita ko na nga fake mo gyapon nga may picture nga may picture Nag-update na guro. Pero usually, isa na sa basa-basihan natin. Bago wala picture, do ka maduda ka na. Maduda ka na. So, isa na lang taon magid sang maayo. And then, ang ikaduha Aksyon Boy, wala siya friends, wala sang followers. Nakita mo, 4 lang iya friends, di ba? So, meaning bago pa lang gidi mo, 2 pa lang iya friends, amo na, i-check mo gina siya Aksyon Boy. Kag kung hambal mo to kagina, nga may profile picture, lantawon mo kung
basi balasang san ulan yung profile picture ya kay do ka bag-uhaw. Wala gani may nag-like bisan isa. Take kabalo kayo nga siya mga friend mo likers. Even iya ka gani yung gina-like. Di ba? Meron ka na kilala. Galing yung ara mo kuya kilala yang post ya ka ko nang yang ando ay masiga like mo. Pag post na yan 3 na kasimana ya 1 pa lang gyapon nang like sawa ya. True. At least support yung mga Sa asawa. gusto takama sa nga 1 ginagato na siya po siya naman. Siya. Teka daw, wala sang pakaisa nga na gano'n, ginag support. Ang pagkaisa, yung bito nag-away pa sila, ginapilit niya mag-like. Mag-like. Hindi pag-isa, hindi ko yak, hindi ko nanamian. Ay, kala. So, hindi So, pa duha kaisa, lagi. yan, maaway pa sila nga duha. Oo. So, duha, 3 na kasi man, duha pa lang ang iya nga like. Kasad. Teka, Kasi pirmi pa na isa ka post. Pirmi na sa mga post. Oo. Oo. Pero ang likers na tidako na gidapat pagka-apat. Paglambot sa 5, yung nag-viral lang ako. Nag-viral. Shaka. Nag-viral na. Oo, paglambot so, sa 5 ginano pag nag-viral. niya, magluwas nga i-post niya. I-share yung pag iniliwat yan, boy. share pa na. Kaya mo na, di ba? Gina-share pag inaya. Sa mo na siya, kung may picture sa tarawa, nga do ka do, tayo man isang likers naman. Oo. Kaya hindi man sa likers, kaya do, arab lang, do ka June 8, June 8 subong do ginimo isang June 7 lang haw. Isang June 6 lang haw. But Kaya do sila tapos most probably fake na siya nga account. yes. Ang mayo pag action boy, i-verify mo mismo kung kilala mo na siya. Imo ne. Kaysa una sa, di ba, bago subong akong Facebook. Sa last February, himo ko mo kayo na-block to akong old Pero account. pabalo mo kami ya. Oo, pabalo ko, hamba ko, ako na, may message ako, imo ne, bago ne, na naman na. Bako, yes. With selfie na dan, yes. Gamo na. Di ba? Galiwat na yung selfie. Yes. Yes. Yung mga mo, gina-share action boy. And then next, ako na ang iya Daw nga. ito pagkagani, ma-accept sa bago mong account eh. Wow, bisan friends. Tagin talaga sa TikTok. Gabi, so wala ma-accept. Over. Nan. So, action boy, next action boy, i-check mo ang iyang activity. Meron na sa Facebook mo, may activity log na action boy, makita mo na da. Okay. Oo, ang iyang, kung Ano na sa activity ganyan? ako, ano gini mo yan sa iyo Facebook eh. Okay. Kung ano gin-post niya. Makita mo na siya action boy. Kag ang iya timeline bala action boy, makita mo man kung do ka puro spam bala ang hindi spam nga pagkaon na. Spam na bala nga daw mga tawagin naman ng mga fake bala. Hindi yan nga pag-click mo lain ang headline, pag-click mo lain ang unod sa website. Correct. At pila ko nakakuha niya. True. Na-click ko, hindi man niya mong unod. May araw isa nga daw negosyo. May araw nga, mga baligya. So hindi ka basta-basta mag-accept action boy sa nga muna nga mga tao. Amo na nga, Mas kung mayo yung Facebook daw, may mga friend request ko na galing kay, hindi mo na mga fake account actually. Daw mga lapit na naguro sobrang 800 na nakakuha no request nga why ko pa ginasala mo pa isa-isa no. Okay, may ara ko isa nga hindi ko dali-dali mag-friend sa tao. So ma-feel ko pa bala nga ang i-post siya nito. Do ka negative bala pero may kami pa do ka mga negatives ang inug-post siya malang ni or hindi gani do basit negosyo mo lang ni ipang post siya ni. Although ka support ka man tani sa negosyo ya. Support man oo. Pero na naman Baligay lang korrektan din lang ta magkuhan sa Facebook. Tigilan kay isa sa way of action boy subong mong advertising sa imong mga products. Pero hindi na pwede. Pero di man bala makairita. Ang do nami man bala action boy kay mara di ba do over na pero sa negosyo subong hindi na pwede mga mamangkot presyo masaning ka PM cent. Hindi na pwede ha. Kinalang ko may presyo buta ka mo kita presyo ya. Oo, subong. Hindi na pwede subong yung PM cent. Meron ka nakabuta action boy 120 pesos only PM for the item. Lain naman. Hindi, price mong. So, PM for the item, 120 lang. Kasabad, gina sa mga Pinoy, no? So, gin-post na kayo sa DTI, ginano nila, ay, wag ganyan, kaya 120 pesos PM for the item. So, kinalang may baligya ka sa Facebook, ikuan mo, gid. Buta mo presyo. Kag di ba nakabalang DTI nga PM is not the key na. Di ba PM is the key sa una? Tiyambal naman sa ibang islan man ko na CM, check your messenger. Di ba? Nakaalam kita sa mga Pinoy. I believe na ikaw sa mga Pinoy. I'm so proud ng Pinoy ko. Ikaw yan? Proud eh. Very good. Wala ta choice. Ganito sa Pilipinas. Ma-proud na lang ta. Yes. Kag last action boy, amo na, mag-trust ka kuno sa ginatawag lang nga gut feeling. Kinala ko ni. Nando ka hindi Nando ka ano naman. Sa mga babae ng intuition nyo bala? Pero tiblang intuition sa mga girls action boy. Parte. Kaya hindi basta-basta. Kalabanan tuod. Correct. So, gut feel mo, hindi amuaw. Hindi na ko niya.
Amo na sa magkuha okay. Subong gani kina investigate na ni sang kuan sang National Privacy Commission yung mga fake accounts. Correct. Kay iban draga pang bira sa fake accounts. Da sila makuha himo sa mga comments nila, da sila Tingala ko pala sa una nga, hindi man siya pala, pala yaw-yaw nga friend ko sa Facebook. Rant sa Facebook. Nga nagamuna siya subong nga, kagli ba si fake. Tapos gina-attack pa ang government. O na bala, di ba? So may mo sila fake account. So halong kita dra action boy. Magamuna na yan, gina-unfollow ko na niya. So tandaan nyo na hindi mo pabiktima, kapay ba hindi mo pabiktima sa fake account. Hindi. Damo na scam na daan sa fake. Bisan, duwa lang likers mo. Sige lang, basta imo original account. Yes, correct. Be proud of it. Oo. Tapos no, kayo bra post yung daw, mo na sa mega like. Perdiyon ka pa sa iban nga, way magani kung ano ang ina-post, pero damo sang like. Ay mo, isa daw ga, may kuan kami mga damo, do ka paalam-alam, gina-post mo. Ang likers mo, duha, ikaw lang kagasawa mo. Kalay. Kaya tama, kaalam siya din, naman chindihan. Hindi naman chindihan. Sige, okay. Ay, happy birthday gali, Aksyon Doors, sa kay Mayor Ernesto Strauss, ang hinubaan. Mayor, happy birthday. Mayor, happy birthday. Panamyaw, gidi kinag-text ako, nag-message diri si amigo naton Melchor Baroca Rumbines bala sa hinubaan. 100.5 Alagad Radio, good morning sa inyo, ha? Yes, Alagad Radio, sa may hinubaan. Si makalagaw, tadadason, Kado halog naman subong ato niya, quarantine. Gani man, Yes. Sa kay Per Buena Figalunan, good morning, Martin Benedict Pabianya. Little bit, ang friend na kon from Thailand. Little bit? Little bit. Nagaguruwag ng mga laway, mga trabog. Pagbit ko nagtalabog laway. Tululbaan. Abraham Apawan! Oy, udugay, nag-iduay makita na isang amigo ko, no? Anyway, sige. Kay Action Boy sa aton mga Facebook friends, nagaupod sa aton subong, kay Lourdes Blaser, good morning, Renabel Gamboa, Baldomero Cervantes, kay Imelda Hongo, JR Pabalinas Panagiton, may agad rasimo sa Iroreco, kay Gracia Horvidalia, Pepperoni Kasilagan, may aga sa Binalbagan, kay RJ Delecario, Corey Vedaha, Lynn Apoluna, Jocelyn Despojo, kay Azucena Sensil, Eric Benuelo, mayong aga, sa Pandanon Murcia, kay Ronilo Onyate, Sara Escuban, kay Amihan Capablanca, kay Dennis Roma, solid ni siya may mga hashtag pa sa daan. Kay Reyna Brett, kay Nonoy Tajones, Melchor Rumbines, Labayan Eduardo Jr., kay Lawrence Sandra, Action Boy, kay Sakon Lolo, Gerardo Emberga, Action Boy, kay Philip Laurent, amot kung Lolo, kung ba niya si Tito. Kaya ba, nag-comment siya sa Facebook, ang gwapa sa akong apo, so Lolo ko siya. Correct. Kay John Michael Himay, kay ng Mary Grace Jennifer Min, may ngaga, kay Samuel Kayot, Kathleen Verata, kay Ernesto Pareño, Helen Guesna, Vanessa Mayo, mayong aga, kay Inday Blaza, Ramel Haipe, Jean Oisiser from Singapore, Renan Payong Ngayong, kay Anthony James Eblano, sa may Kawayan, Inawayan, sa kay Nonoy Castañeda, Orlin Hinsoli, Lito Dayap, kay, ano na yung pag-pronounce yung ngalan, no? Si Hugh Gabriel. Kay Selcad, kay Evelyn Nipomasena. Good morning! Thank you so much. Sige, sa DK Kapihan, sa may Kwan, sa may La Carlota. One time, mga pita ng Action Doors. Yes, sure. Sure. Ventura Dakles, marasang ngalan, isang ano ni... hindi ko kasangalan. Basta mo na siya. Basta mo na siya, no? Asise, Oo, sa kaya kagawad ulay abalahon, sa kaya sa Cesar family, kag kay Nening Cesar family sa La Castellana, kag Nening Tanatan sang San Enrique, panamyaw ni Alin sa kay Mila Alit, kag sa Capablanca family sang Bago City, good morning. Yes, kay Sir Romo Pasaporte, Action Boy, nagapamati. Good morning. Don Salvador Benedicto. Dasa ka lang tao dito sa subong. Rasya sa Salvador. Dali kami tabi ibus. Or budbud. Kag sa mga taga Castellana, dala kay kadamo di ka sa taga Castellana. Bago ka sa La Castellana, kita na daang kuan mo.
Number one. Number one. Of course. Sana patapag number one naman sa bilog nga naman siya. Kita na sa Lakastiliana, baskog na sa Lakastiliana. Good morning, Dorel, mga taga-Sagang, mga tanan nga taga Lakastiliana. Yes. Mayor Maymay, good morning. Sige, okay na kita. Standby na kita, mga ka-aksyon. Si Kwan Bagli, Albert Sanz and family sa Talisay. Nidot Albert, good morning. Namo git action boy no, mayo gid guro ambal mga magimota isa ka programa puro greetings ta na. Standby na mga aksyon sa Action Hotline with Action Art ay hupon ang inyo naman ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon